Reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Happy panyaga sa mga kaaksyuntang raga timo-timo na sang palanyagahon sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan tutob kita sa tangla launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon. Unit reporters handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita sa sining nga udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Kamusta mga kaaksyonta sa sining nga udto sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig o kun Aksyon BBB program, no? Sa ladahon ta karon dugay-dugay mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters plus ang aton sining nga mga balita nasyonal karon dugay-dugay aton pagadalon diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta mga kaaksyonta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga kabanwanan kag kasudarana kag kalakipan sa oriental side nga nagapamati na sa sining nga udto kag tigirigma na sa nasiling na sa ngaton sining nga mga kaaksyon. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan ni Antique kag tubtub sa Malabutana sa aton sining nga pag-broadcast mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon ta, anong mga balita, mga kaaksyon ang aton pagkuhaon karon dugay-dugay sa aton sining nga mga aksyon unit reporters sa Kapitolyo Provincial. Isalyada ni aksyon na Marlon Hinovia karon dugay-dugay. May kangtanan sa sining sa Banwabla sang Isabela, may bago nga municipal treasurers na nga nagpungko, investigasyon na dulang nga pundo nagapadayon. Sa Bacolod City Government Center nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Hupon karon dugay-dugay. Pamunuan sa mga colleges kag university sa Bacolod plano sa pulo ni Councilor Al Victor Espino angot sa isyu sang trapiko.
Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni aksyon na Eric Magbanwa, CCTV. Ginasaligan sa Police Station 7 nga makabulig sa ila investigasyon angot sa pagpatay sang nagabaligya isda sa Central Market. Sa nukpong balita, gabalita ni aksyon na Eden Abuso karon dugay-dugay. PRO6 nakakuha sang very satisfactory rating sa resulta sang ginpatigayon nga survey sa mga pumuluyo sa Region 6. Kag sa patrol nga balita karon kay aksyon na Eden Abuso DepEd Negros Occidental, gamay lang ang na-record nga physical bullying sa school year 2021-2022. Spokesperson nagapating posible wala na maparecord ang iban pang mga kaso. Balita naman sa syudad Sangkadi, siga balita ni aksyon na Roger Gotib karon dugay-dugay wanted nga persona nga nagapangatubang kaso nga qualified theft ginaresto sang Sagay City PNP pagi sa pagserbi sang warrant of arrest. Sa man kay aksyon Nelson Patinio sa syudad sa San Carlos, kapin sa 200 ka mga individual nga nagagamit sang illegal nga droga ginpaidalom sa CBBDRP sa syudad sang San Carlos. Kalakip man ang balita ni aksyon na vidya posible suspect nga nagbuno bla sa isa ka nay konsiyalto sang banwa sang Isabela, voluntaryo nga nagsungka sa kapulisan sa syudad sang Canlaon, Negros Oriental. Sa balita nasyonal, 10.36 milyones nga balor sang kitamin nga ginsulod sa fitness equipment na konfiska sang PDEA. Ikatatlo nga hagna para sa Marlica Fund ginfile ni Senator Raffy Tulfo. Estados Unidos nakahanda nga magbulig sa mga nabiktima sang linog sa Davao de Oro. Kag resignation sang PNP chief wala ginbaton ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatihan sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe kay maka-time kita karon pang basahon tay na pag may time lang. Pero kung why kita mahimo. Sige, ayos. Para sa ato sining mga kaksyon tigirigma na gid man no sining oras ti matamat na sa pagpanyaga Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga kaksyon ta, Life Extension Coffee Mix ang nakita, no? Ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix ang pinakauna nga ready to drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang ato sining immunity.
Dugay-dugay sa balita sa patrol. Igabalita na na aksyon na idanaboso karon dugay-dugay mga kaaksyon. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo? Lakat sa abroad kagiban pa? Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansikag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nari ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ Action Radio Bacolod traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras. Live extension Super Fiber anay kita, no? Sa mga kaaksyon ta, ariyo may koneksyon sa may go nga kulon bala. Ang manubo nga immunity rason madamo sang ginabatsyag nga
masakit o kung balatian kag hindi regular ang pagpamuhin. Ang solusyon sina mag super fiber ka na. Sigurado kag garantisado nga pagwaon ang higko sa aton nga lawas. Maginom lang sang super fiber plus life extension na vitamin D3. Mabakal ninyong life extension na super Alaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol, 57 ka kaso sang bullying na na-record sang DepEd Regional Office 6 sa school year 2021-2022 mga kakso, no? Sa pagkadamo manggaliba, makmo 57. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex naglambot sa 57 ka naglain-lain niya sa isang bullying na record ng Department of Education Region 6 para sa school year 2021-2022. Sunod kay dapat Region 6 spokesperson Hernanes Culia Jr. sa 57, 23 ka mga lalaki kag 9 ka babaeng involvado sa physical bullying, 5 ka lalaki kag 4 ka babae naman sa social bullying, 5 ka lalaki kag 2 ka babae sa gender-based bullying, 4 ka lalaki kag 4 ka babae sa cyberbullying kag 1 ka lalaki sa retaliation. Sunod kay School Action Rex, hindi malikawan ang nasambit nga kaso apang ila ginatunguhaan nga malikawan paagi sa pagpatian sang mga seminars. Angot naman sa bullying para maintindihan sa mga estudyante kag pangabayman sa mga ginikanan nga bantayan ang ila sini nga mga kabataan. Sunod kay Eskulya, kung may mga nagkakatabo nga bullying, gilayon ginapatawag ang mga ibulbado nga estudyante agud istoryahon kaupod ang ila sini advisors, ginikanan, guidance counselors ng eskwelahan kag principal agud masiguro nga magusayay kag kun hindi madala sa istoryahanay nagapadala sang referral forms ang mga eskwelahan sa social welfare development offices ng kada local government unit para mabuligan sila sa mga kabataan. Ginpahayag naman ni Eskulya nga 24/7 hotline numbers sa mga division offices para magbaton sa mga nasambit nga reklamo. Madumduman sa bugos nga Pilipinas kahapon nga adlaw nagpagwa ang DepEd nga naglambot sa masobra 260,000 ang kaso sang bullying diri sa Pilipinas. Pamatinaton si DepEd Region 6 spokesperson Hernanes Culia Jr. Capacitated no to do the necessary intervention sa aton sini nga mga children no ngayon mga learners natin ni involved sa bullying no may sila ang biktima or sila ang perpetrator. But in terms naman kung once na may monitor ang aton sini nga mga school nga mayaran sa mga bullying nga nagakatabo example right rin din nakita nila no nga mayaran sa physical bullying nga natabo bila yun na siya nga pauntaton sa aton sini nga mga school personnel o kung sino mga nakakita, and then bila yun nung i-call ang attention sa ating school head and then sa ating mga guidance designate. And then may sila pangina sila ng mga intake sheets natin and ang necessary sining intervention na pag-obrahon no, sa ating mga schools. Now, if ever, hindi siya hindi makaya sa school natin ni i-resolve, then meron kita sa referral form sa ating mga local social welfare development officers. Balita sa patrol ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita ng ka-action sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa patrol mga kaaksyon, no? Imbukada pa lang yadtong mga balita sa patrol
Ato nabatian mga kaakson standby sa Bacolod City Government Center. Igabalita karon dugay-dugay ni Aksyon Art tay hupon. But before sina mga kaakson diri kita na ho sa mga kaakson tablad ni text 500 mga kaakson. Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Karon dugay-dugaya, kantuan tang balita gikan sa Bacolod City Government Center pod kay Aksyon Art Tayhupon pamunuan sang mga colleges kag universities sa Bacolod or pamunuan sang mga colleges kag universities sa Bacolod plano nga sa pulo ni Councilor Al Victor Espino angot sa isyu sang trapiko. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercial. Aksyon Art standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng daso. Ubraw ng daso, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun daw lang sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio, sang aga, gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share, na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong to atugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panahon. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras, mga kaaksyon. No? Kantuan tanang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pamunuan sa mga colleges kag universities. Ginsapol, plano nga sa pulo ni Councilor Al Victor Espino angot sa isyo sang trapiko. Alang-alang na paluparo ng salakyan sa ibabaw sang langit na. Kaya ti karsada ginangagyan mo sa mga sa mga estudyante, sa mga manunudlo, sa mga universidad kag colleges, mayo manatane may overpass councilor, no? Ayo, kabudlay gigatama, no? Kantuan tanay si Action Art tayo po nangot sini Action Art. Action Rex ang ginamuno kag plano ni Councilor Espino ang mga gadubol kag multiple parking no sa mga kali sa palibot iya sang mga eskwelahan nga isa pa lang ni ka sektor actually ang plano niya nga una istoryahon kay bangod ti amat-amat naman nga tanan halos nagabalik ng online classes mo o I mean ang face-to-face classes. Ang nagapaparking. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang Naman nagaparking pero nagbalalik naman gani ni nang may mga yellow lane may mga tricycle lane la sa Pangigaron tapos way na parking area da pero tiara naman gani Kaya mo na obserbahan kag plano niya nga paktuhan. Actually tiya may implement siya na hindi man niya si Councilor Al kundi ang Office of the City Mayor. Pero, ang bitaw? Bitaw. Pero ang plano nila kay possibly siya ang in-commission diri sa alcalde since nga siya ang Committee on Transportation na ma-meeting siya sa mga universities, mga eskwelahan, no, may ara sang diskusyonan kung ano ang pagbulig man nila cooperate sa sini nga sa isang problema kung traffic ang pagkambalan. Lakip na ang ikaduha nga istoryahon nila ang mga business establishment. Di kay siling ni Novero, siling niya amo nang isa sa mga tika nga himuon karon siya sining taladapan in order nga diba sing ibandri daw na kuan na plan lipat naman nga after sa tung pandemic pagbalik sumong sang mga classes di bisan hindi pwede parkingan asos dala naman gyapon naga-double parking or multiple parking nga nag-create ini sang pagkinutok sa dalagan sang trapiko. So sunod rin kay Councilor R, whatever nga maabutan sini sa ulihi,
ang silingang kasukuan na naman yung daan mo. So, depende na itugyan niya na yung report siguro yata na sa kay Mayor Albi. Kag tira na, ang nagkaroon na ng administrasyon, magpatuman. Ang implementasyon lang sang kasuguan ta mo ng kulang gid. Aran lang kasuguan ta mo, pero ang implementation daw wala bla daw how siya i-implement ng isa kadlaw pagkadason nga adlaw ay nadayon. Ang good example lang ara daw sa may Lasalo. Pag alas 7 pasado da, sus Mariones nga traffic da. Ang hindi lang hindi lang tuloy Lasal, no, kadri sa Iglesia St. Joseph, St. Joseph. Ang ibang pag mga bulutuan. Ang St. Joseph yan, di masyado. Kaya may traffic enforcer na yung under sa Villamonte na gabantay mo. Although may parking man sa kilid kag kilid, pero ti manageable man ang Lasal gid nga may no? Grabe gid ang traffic to. Sige, wala to ang parking Oo, gani. Kaya mo na ang isa naman sa mga possibly ayo sa INMLB as Committee on or Chair Committee on Transportation na Mayo ni guro itap ta gurong LTO ay. Ati sa Manaxon like. Kiduga plagyos lang kung may LTO mo. Ati bisan sino man. Mabalan mo na kung ako may LTO. Ulo kag punta mo. Buta mo ka palarking nga gululat sang kumagalin ng LTO mo. Ati ano ka na sila ya. Malawag sa iban gani tuligat gani kinulbaan ko bla kay drive man ko sa akong tricycle. May sugata ko tricycle kasi gitan ko. Sila nga hindi magrikta sir may aswang. Ko adlaw pa man may aswang na. Galing ko na yung LTO. Di why magpo-problema ko. Why ko problema man niya. Kaya kumpleto man na yan. Di ka alam mo kasi kuwa. Tutod lang ni may aswang. Sige, kabudlay mo. Kung may way ka mga signal light, mga park light, multa man gihapon na. Tapos kay nga motor ka nga nagka-chinilas ka, violation na. Dapat kiti inayan na bukal na siya kasuguan ng penalty. Kaya mo obligasyon nga balayran. So, ipapanugod pa lang niya no, sa partya ni Espino. Kag ang sunod niya actually nga istoryahon, accordingly, amo ni siya ang mga sa business sector. Yaring palayag ni Councilor Al Victor Espino. Ang akong opisina, ang under sa Committee on Transportation and Traffic, sa aton nga mga bulutuan, major universities and schools sa syudad sang Bacolod, nga mahinon-anon kita sa ila. Bahin sa kondisyon sang traffic. Ang aton nga ginapanawagan Action Art ngati we will be calling on the Parents Teachers Association and the administration of the school administration para mahatagan naton sila sang pahibalo nga we will be implementing the full force of the law bahin sa parking sa mga surrounding these schools no sa atong mga bulutuan. Kay kabalo ka Action Art tanan kita nagareklamo bahin sa problema naton sa traffic. But we have to contribute. Tanan kita dapat magabulig kag masunod sa aton nga mga lay para mapaiwas tani ang traffic sa mga aton nga mga tagsa-tagsa ka mga lugar. So we will be doing that and we will also the next step will be going around the businesses naman sa aton nga mga negosyante. Maubra kita sa isa ka dialogue and that we will let them know also. Kung isa kita mo naman sa tunog ng parkingan. Ang portion sa parayag ni Councilor Al Victor Espino. So, isundon ta ni hopefully, after sa dialogue, ma-implement papatuman sa city ang ining kasuguan. Ang atong balitang ikan sa Bacolod City Hall, Boylo, ginadulong sa inyo sang Life Extension Super Fiber. Makabuligid pa siguro sa paglimpyo sa mga toxin o hiko nga pwede magtiner sa... This is My Life. This is My Life. Ang tagsakot ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat sa Action Art tayo hupon.
Abi mo, classic example lang nimo. Galing kay kabudlay gid tama i-implement. May mga tao gid nga batinggilan mo. Kita mo ng downtown Action Henry, oh. Why ka na iya maagyan ng tao kung sa karsada maging tao kay nga ginaparkingan nilang dalan ara sa Lacson, no? Kag dira sa may Burgos, Burgos ne? Lacson, ding area na. Kabudlay ka tama mo. Asa may hospital Dampe. Teo, amo na. Araman da sa pangilid mo. Ang dirigid sa may Rizal Lacson, no? Pasaka to. May mga gabaligyada. Motor ang ginabaligya. May lang yung motor ni... ayo. Hindi na kay Basi Dakpon sa Blau. Kabudlay mo gayuhom ka lang kung kaysa away na iagyan ng tao. Nga ang footwalk na para na sa tao. Ti ang tao nagpanaog sa footwalk sa dala na magi sa karsada na mismo kay nga ginaparkingan na sang salakyan, ginaparkingan na sang motor, ginadisplayhan sang motor. Amo nang dapat ipang tutukan ni Police Major John G. Liba, no? Ining klase sang problema kay hindi tani matatapan ang problema ni salimanta ka meeting, eskwelahan naman ang meetingon. Kung hindi magpaparking ng gwardiya sa atubang sa eskwelahan, di ginasa iya. Mangita ginaparkingan lang sa lakyan. Pero kung kung ang implementation hugot lang abe, kaginapatuman lang in 1 month siguro, 2 months mati man ang tao kang mangita nagad lang na sang palarkingan ng insakto. Ti subong halin pa na sang 19 purgatin nga implementasyon, illegal parking, wala gihapon, mihura. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:25 nga tonoras, standby anay aksyon na Marlon Hinovia, kadtuan tang balita muda sa Kapitolyo, pagkatapos lamang sini. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus.
Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lang. Radyo. Balik na dali sa ito sining pagpangalagad Akson no Radyo Philippine Standard Time las 12:35 ang aton oras 12:35 na mga ka-aksyon. Kantuan taray sa aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. May kang tanan sining Isabela, may bag-ong municipal treasurer, investigasyon sa nadula nga pundo nagapadayon. Yari ang kaundan sang balita ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Akson Rex sa umpisa sa pong adlaw ket Biyernes o kon hindi Biyernes sa laban-laban na maabot ni Lunes o kon Pebrero 6 mag-umpisa na Akson Rex bilang temporary nga municipal treasurer. Ang treasurer sa nga Banwa Santo Poso nga si Jesse Kumapas bali amo ni sa ang bolos temporaryo agud tong uyatan ang posisyon bilang municipal treasurer sa Banwa sang Isabela Negros Occidental. Ini matapos ngati ang nagaserbi dira bilang officer in charge sa OIC nga si Nenet Mandadero Iscarda. Amo karon na subject sa investigation nga ginapatigayon sa Philippine National Police kag sa Provincial Legal Office. Daw na tapos naman ang investigation sang pulis to. Kahapon doon nagpagwa na blang hipe asang statement nga dapat pasakaan siya kaso. At isubong aga, way pa nakabaton sa official report si Isabela Mayor Irene Montilla. Kaya ni Montilla, ginaulat ko pa ang resulta sa investigation sa PNP kay sa Provincial Legal Office para nga amo nang basihan kung anong pwede nga mahimo sa kay Municipal Treasurer Iscarda Akson Rex. Sino sulod kay Iscarda daw? Under ni siya sa Provincial Government sa Negros Occidental. Galino kayong mga treasurer gali sa mga banwaya daw provincial treasurers na yan under. Taran-taran nga mga treasurers sa local government units na paidalo mina siya sa Bureau of Local Government Finance. Tingala ko gani nga siya taga Bacolod sa iya tapos dito sa Isabela na assigned.
diri sa aton sa Negros Occidental ang may poder action rec sa pag-assign sang acting or OIC municipal treasurer among provincial government sang Negros Occidental. Kay sa pamangkot kung bala wagid pwede nga magkuha haw nga taga Banwa sang Isabela, ang sabat action rec suway sang kwalipikado man may qualification ini mo sa pag-uyat mo sang municipal or city treasurer. Amo ni nga sang tuig 2020 bot silingon action rec mga sobaranan ni duwag tuig ang pagpangalagad ni Iscarda bilang OIC municipal treasurer sang Isabela. Mayor Montilla sa amo sa interview timing man kay ang yesterday nga chief of staff timing nga namon diri sa may sa may provincial capital. Si Montilla subong wide diri ato sa ibang nga lugar pero nakatingo kami nga magkasugilanon sa iya via cellphone lang via communication paagi man sa yesterday nga chief of staff action rex tihambal ni Mayor Montilla subong may ara na siya sang request na ginpadala sa Bureau of Local Government Finance na i-terminate ang pagka-OIC treasurer ni Iscarda Action Rex. Kay sadto pa man gali, medyo may ara na sang problema nga ginaangkod ang LGU sa kay Iscarda kay nagligad pa nga November 2022. May ginpagwa na ning order si Mayor Montilla nga lain dapat ang i-assign sa pagdeposit sang kwarta nga ginatipon sang municipal treasurer but sa lingon may gina-assign nga lain o galing ang bali Montilla tingala siya nga si Iscarda sa gihapon action rex ang naga-manage sa SD kag gindala pa gani sa bahin sa SD Pulian sa takuling sunod sa Bacolod ang cash kag ang kwarta nga sunod sa iya agin biktima sang kawatan nagligad nga Enero 21. So amonisa ang update kinahulat ni Mayor Montilla ang investigation kay ginatugyan naman sa isang PNP kag Provincial Legal Office. So mabulos na ha Jesse Comapas. Ini si Jesse Comapas nagaserbi man siya bilang treasurer, assistant or acting treasurer Banwasang Tuboso. Yari si Mayor Montilla. Yes, kaya nagsulat ako ng letter of recommendation to the Bureau of Local Government BLGF Finance requesting na i-terminate namon ang kanyang pagiging OIC sa Isabela because of the loss of trust and confidence on the part of the municipality. So they found a replacement sa iya and kinahulat lang namon na maabot ang bago niya ma-replace sa iya. We don't know for sure kung ginahimo niya sang una pero sa pamangkot ko kung allowed siya, she's certainly not allowed. She has not been given any authority for two things. To either bring home any property ng munisipyo, number one, and number two, to deposit the money. Kaya meron akong office orders last November assigning somebody else to do the deposit, hindi siya. That's why natingala ko na kindala niya puli with the intention of depositing over the weekend. Hindi na kasali sa kanyang duties. There were many occasions na nagiging absent siya. She fails to come to work. Kaya hindi siya taga Isabela taga Bacolod siya. OIC namon siya. Because of the constant times na nag-absent siya, I decided to make somebody else the depositor. Kaya ang kanyang position as OIC was necessary na ara siya, present siya sa munisipyo. So, as I assigned somebody else na instead of her, para siya, aragin siya sa munisipyo. Ang involved ring kwarta nga ginasiling missing, 2.6 million, kaso na siya, kaga 3.8 million pesos nga cheque, o rin ko sumahunta, nga 6.4 million pesos. Report ikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon Maud Hinubayaw na sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loobang labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Ti anong status gali ni na malipat kumangkot kay Aksyon Marlon kung anong status ang treasurer ni kunara sa nag-report sa opisina sang provincial treasurer para malantaw ang iya sining nga sitwasyon. Nalipat lang ko galing mamangkot kay Action Mar. Liog ta na Action Marlon, basiga monitor ka na, liog ta mangkot na sa provincial treasurer kung diin siya subong na destino for the meantime kay iga-relieve na to siya sa Isabela mo. Ay, pertino. Action na din na buso, standby anay sa patrol nga balita or sa nukpo karon dugay-dugay, no? No backlash dashboard car aircon cleaning system, gamit lang ang German technology sa manubo lamang nga presyo. Mga Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang ako. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, sige sa ato sining nga pagpanumbalik karon dugay-dugay, balita ni Aksyon na Eden Aboso sa Nukpo. Ini may kang tanan sa PRO 6 Blau, nakakuha sang very satisfactory rating sa nga resulta sa ginpatigayon nga survey sa mga pumuluyo sa Region 6. Kantuan tanan dugay-dugaya ang balita ni Aksyon na Eden Aboso pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Si Mami Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang
sang katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Apan mi permigid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang eh. Tapos Radyo. Pabalik na diri sa ato sini nga pangalagad aksyon na Eden Boso san bayanay sa patrol may tisianay kulang balang imo sini nga lawas ang vitamin C kinanglan talang mag-may tisi kita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni aksyon na Eden Boso sa Nokpo sa Negros Occidental na Provincial Police Office PRO6 nakakuha sang very satisfactory rating nga resulta sa ginpatigan nga survey sa mga pumuluyo sang Rion 6. Yari ang kauntan sang balita ni aksyon na Eden Boso sa Nokpo. Aksyon na din.
Action Rex nakakuha sang very satisfactory rating ang kabugusan nga Police Regional Office 6 sa ginpatigan nga web-based survey. Nga ginpangurahan sa Regional Community Affairs Division sa PRO 6 kundiin naglambot sa 22,794 ka individual ang respondents. Sino kay PRO 6 spokesperson Major Mary Grace Dubio, base sa resulta kod safety index ng paghahambalan, nakakuha sang 4.78% ng PRO 6, 4.82% naman sa respect index, 4.82 o kuna 4.78% sa trust index, 4.74% sa impact of police community activities, kag 4.74% man sa effectiveness of information operation activities. Sunod kay Dubio, dako na ang gin-improve sa PRO 6 bangod sa manakaligad nga survey, satisfactory lang ang rating nila. Plano naman sa PRO 6 nga magkuha sa third-party surveyor agad masiguro nga insakto ang ratings. Nagpasalamat naman si PRO 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco sa padaan nga suporta kag pagsalig sa pumuluyo sa kapulisan. Pamati naton si PRO 6 spokesperson Major Mary Grace Dubio. So, sining second semester 2022 no ang aton nga Regional Community Affairs and Development Division ang nag-conduct sang isa ka web-based online survey kaging patakupan ini sang 22,794 tanan ka individuals ang ini sila no halin sa naglain-lain nga age group, sex, educational attainment, employment kag status in life. So ang aton nga age group nagahalin sa 10 kag naglabot sa 60 and above. Ang ini nga survey no dugay naman ini nga ginakandak ng Police Regional Office 6. Balitalin sa NOPO ang Action ni Action Ida Naboso. Una sa Balita sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Ida Naboso, balita gikan sa NOCPO, no? Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation anay, no? Para siguro gid Malakay Finance Corporation offer ni sang house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Namtang lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawaga sa 433-4309. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Aksyon! Aksyon! Radyo! Santon Plus Gold, mga kaaksyon, no? Ang Santon Plus Gold mayara sang ahos ini, no? Nga makabulig sa pagpanubo sang 10 to 15% sa cholesterol level sa aton nga lawas. Santon Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaong kamandra po. Tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Sanbay sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa, mabatian na dugay-dugay sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay, no? Ining rason nga ginarekomenda sa inyo nga maggamit sang live extension na vitamin D3. Supplementation para gid ini sa tanan, ini ang dekalidad, matinlo kag scientifically formulated nga size sang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim based sa iya registration. Sa Bacolod City Police Office, CCTV ginasaligan sa Police Station 7 nga makabulig sa ila investigasyon angod sa pagpatay sang nagabaligya isda sa Central Market.
Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric. Aksyon, Rex, pwede pa makuha, no? Ang ano? Ang wala mo pa makuha, eh. Away na to. May ara ka pa nga wala makuha, no? Away na. Ara pa. Ara pa man. Kagapon niya, gamay lang to. Yung gid magpanin. Kay puy-puy ka lang, hapon ka nagkaganit ba? Oo eh. Tapos kay puy-puy ka lang, tingala ko ito kanaya-naya sa itsura mo kay nasa ngaga nga ang iyo mo ito nagalapot sa dulunggan mo kay nakapitik kagali sang hapon na sang antismaxirom, no? Oo, laban. Laban. Nagakuan ka pa to kapo, nagaro pangapi ka pa to Wala na kumanugid si mo, kay bala mo managyapon. Ay, kabalo mo, ito lagi na ulat-ulat ko, no? Wala riyas. Wala riyas malang ta. Diba, sikon may waway ka pa makuha, gani, siling ko. Ate, kung may ara, tiyawat pa man. Kuha na, kay may atong bato. Ayo di purma. Ayo. Kuha na to, kay may atong ka pa to, no? Magsinyas lang ni Day Marne karon nga, okay na, bayaan ko ni Dayo, no? Ara na gani. Ayo di purma. Hindi amo. Ara daw, ay nakuha ka na. May ato ka pa to nga wala nakuha, no? Ate, may ato pa. Oo, kaga pwede mo na karon na makuha after sa mukha. Ayo, Biyernes man subong may nga po na kay Kapchad. Oo. Kay Jopred sa panta. May lang ang pagpamati na sila. Ayaw na makalugan mo kato. Ayo. Ayaw mo ginapangabuyag sa race, no? Oo, mo gina. That's why I love him so, no? Ayo di purma. No, amo gina, no? Amo gina. At least, ang tingala ko itong isa doon ang indulaan, gulpi man, no? Sino? Si Papangarbi. Pagka, ate kayo ng puli yan na gito yan? Gani, last trip, gani. Nakaingagaw pa sa gani sa last trip. Nakaingagaw pa siya? Oo, sa last trip. Timing gid, sila nga timing gid, no? Timing gid, no? Sila mo gina kung kisa mo gina. pa chamba-chamba kag patro timing man aksyon mo, no? Oo, eh. Mo gina ang live ka ginatawag, no? Di anong latest niyo sa Station 7 na wala gid? Oo, ginasalo-saligan na to ni Police Major Elmer Bonilla ang nakuha bilang isa ka video sa isa ka testigo prior nga nasapuan patay tugli si Henry Paul Bombate. Kay according sa kay Police Major Elmer Bonilla, Hepe sa Station number 7, ngagin abducted man ni si Henry Paul Bombate dito siya nga lugar sa nga duha ka mga persona kagipasakay puwersa sa sarakyan sa tong Biyernes sang hapon Enero 26. Muto nga pagkaaga Biyernes Action Rex Enero 27 dito na kanasapuan ang patay nga nawas ni Henry Paul Bombate nga ginbutangan sang dakte pag sini nga mata ba ang sini nga tiil kag kamot kag may pito totaran kay igo para mong saluthang sa nagkalalaing nga parte sa sini nga nawas na hopefully ning video nga na secure sang isa ka testigo makabulig sa pag-identify sa duha ka mga persona kay plano na aksyon kay pakita nila kay sa pamilya ni Henry Paul Bombate ining video kung kilala nila ang duha ka persona nga nag-abduct sa kay Bombate nga rin kiti nagayo kita pamilya action X ang biktima nga hindi sila na makakadto sa police station kasi dili nga ginahimos pa nila kag ginatapos-tapos pa nila ang kinahanglanon para nga mapalubong ang bangkay ni Henry Paul Bombate o galing ang pamilya magkadto sa opisina ni Police Major Elmer Bonilla. Yari si Bonilla sa interview sa Aksyon Radio. So para nakandaka ako autopsy examination ng biktima na found dead body dito sa area ng Barangay Mansilingan. So nag-follow up naman kita sa family ito, hindi man nakita kita doon nga amateur video pala prior sa ramatayon niya kay ginabdak sa dala sa may Barangay Banago. So para nagayong itong family nga unang lang nila actioneric nga malubong niya himata nila kaga makadto diri sa station para matanaw din nila ang video ni pala actioneric kung kilala nila te tatantay niya matika
action sila, taga-file natin sa complaint sa prosecutor's office actionary. Sang sa ron ko sa ginabdak ang biktima ni sir? Bali isang day before, di ba na actionary nga ginagilin diri siya, nakita natin dito sa video nga mga pasado do sinidya ni siya ginabdak na sa may Banago. So mutilingon sini, timprano pa ni siya i-actionary na abdak. Alas 2 sinidya pasado sang Biyernes siguro ni siya ginabdak sa Banago. Hapon nakita natin dito sa mature video nga may isa ka salakyan, no, nga may duha ka tao na naog in cross niya nga motor kay nagamotor mo. So kastigo pa ni siya sulod sa salakyan. Actually nag-attempt pa ni siya ganito lagyo galing kay sa corner siya, that's why sulod sa salakyan. Then nagapalagyo niya ang salakyan from north to south yung direction. So win-check pa ni sa CCTV sang city black generic galing kay daw kalawa isang signal at the time kay nagahulan. So why ni siya na-capture sa CCTV sa city. Sorry, si Police Major Elmer Bonini ang hepe sa station number 7. So ang kinasunod niya, pwede din ang gulakson na Rex party sa drugs. Considering ang tiining si Henry Paul Bombate ang sa ito nakaagi bypass sa police station number 3 way back May 22, 2019 nga nakagawa ini matapos nga naka-apply sa tawag nga pre-bargaining agreement action na Rex. So nagapati si Police Major Bonilla nga hopefully makilala sa pamilya ang duha ka persona nga nakuha sa video sa isa ka testigo nga mo ang nag-abduct kag natasapuan ang patay nga rawas sa Henry Bombate diri sa area sa Simon Peter Village sa Purok Guanzon sa Barangay Mansilingan. Ang ito ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanol report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Karon dugay-dugaya. Kadtuan tang balita ni aksyon na Roger Gotib sa sunod sang Cadiz pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 15 ng aton oras, 1:15 na mga kaaksyon, no? Sige, dali lang kay Arianay si Aksyon Roger Gote, bot patirahon tanay si Aksyon Roger Gote, binimay kang tanan sa wanted person nga nagapangatubang blas ang kasong qualified theft, arestado dira sa Sagay City PNP pagi sa pag-serve sang warrant of arrest. Yari ang countdown sa balita ni Aksyon na Roger Gote. Aksyon Roger. Action Red, aresto sa mga katapos ng kapulisan sa syudad sa Sagay kapon nga adlaw ang isa ka wanted person nga sa nila pangatubag sang kaso nga qualified thief. Inigit patigayin pasado las 9 ang takna sa aga, Pebrero 2 kapon sa Asinda Palanas, Barangay Rizal, syudad sang Sagay. Pero ini akusado iyat nagamanluwas sa Calatrava. Kilala ini kay Aldrich Cabugwas e Rondario alias Maymay. 34 anyos kag residente sang Real Head, Barangay Marcelo, Municipalidad sang Calatrava. Ang implementasyon sa Manhunt Charlie Operation sa Sagay City PNP, upod ang mga katapos sa kapulisan, pamunuan mismo sa Police Station Warren Section Police Staff Sergeant Jess Hernando, sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ijapi Jr. Gin-serve ang warrant of arrest nga gi-issue sa RTC Branch 73 sa Sagay City RTC nga permado ni Honorable Judge Reynald M. Puentevilla, presiding judge sa mga korte. Kala siling natin, qualified theft ang kaso, pero binabol ini sa 24,000 pesos para sa temporaryong kailwayan sa sining akusado. Nakapit sa naman, Enero 16, 2023, ang warrant of arrest nga gin-serve sa mga katapos sa kapulisan. Inikaroon nga persona Aldrich Cabugwas ang payon nga dinado sa bansang Sagay City PNP for proper disposition. Sa aton nga mga aksyon nga may magkape, at kita gariman nga manamit nga kape, kag masustansya, hindi nga kape, makatagin siyang maayo nga resulta sa
Salamat Aksyon Roger Gote, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Standby na Aksyon Nelson Patinio. Premium D3. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sa San Carlos. Ini may kang tanan sa kapin sa 200 ka mga individual blaning nga gamit sa to sang illegal nga droga ho ginpaidalom sa CBDRP sa among syudad. Yaring kauntan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex kapin sa 200 ka mga partisipante nga nagagamit sang illegal nga droga ang nagalin sa 18 ka mga barangay sakop sa siyudad sang San Carlos ang ginpaidalom sa sulod sang napulo ka adlaw nga community-based drug rehabilitation program o kon CBDRP nga ginpatigayon sa barangay Bulwangan sa among nga siyudad. Action Rex ang kahiwatan ang nauna nga tuig sa sini nga ginpatigayon sa siyudad sang San Carlos. Angot sini ginasiling ni Police Captain Rodney Sarona, Deputy for Operation kag Pangulo sang City Drug Enforcement Team sang siyudad nga ang nagtambong sa karon sang CBDRP ang may pinakadamo nga partisipante nga naghalin sa nagkalain-lain nga barangay sa siyudad. Dugang pa sini nga ang siyudad ang may-ara na sang 7 ka mga barangay drug-free kag ginatinguha sang syudad sang kagkapulisan nga madugangan pa ang amo nga mga barangay nga mangin drug-free. Samtang sa bahin sa Calatrava nagdangat naman sa 16 tanan ka mga barangay ang drug-free kag nakatalana naman nga magasugod ang ila sini CBDRP sa sini nga bulan. Sa bahin sang Tubuso Action Rex may-ara naman sila sang 7 ka mga barangay drug-free kag padayon naman ang ila kampanya batok sa illegal nga droga. Para sa proteksyon sa aton lawas sa batok sa mga baladian, bakterya kag viruses. Proteksyonan ini pinaagi sa pag-inom sang pinakabago labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:22 ang aton oras. Salamat gid, daghang salamat Aksyon Nelson Patinio. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Vidya Pasible gikan naman sa Banwa sang Isabela. Suspect ni bilang nagbunuto sa isa ka anay konsihalo sang Isabela. Voluntaryo nagsungka sa kapulisan sa syudad sang San Carlos. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex voluntaryo nga nagsungka sa Canlaon City PNP tag na alas 3 ang hapon kahapon, Pebrero 2, si Antonio Lindayaw ang suspect nga nagbuno sa Kaysari Sarimong, anay konsihal sa Banwa sang Isabela sa atong launa Diyos ang aga kahapon,
Pebrero 2 sa may bahin sang Barangay 7 sa Banwa sang Isabela. Suno sa kay Police Captain Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP, idapan sa karon ginahulat ang pag-execute ni Lindayaw sang iya siling affidavit of confession. Suno pa kay Captain Balinario, posible nga magapangatubang si Lindayaw sa kaso nga frustrated homicide bangod sa krimen nga iya nga nakomiter. Dugang pa ni Balinario, ginpahayag man ni Lindayaw nga wala siya sang intensyon nga bunon ang biktima. Nagpadulong naman sa Isabela PNP ang pamilya ni Sarimong kag ilang nga ginpresentar sa kapulisan ang pinaka mga posible nga mga testigo agud makuhaan sang affidavit. Sa karon suno kay Balinario, yara na sa maayo nga kahimtangan si Sarimong kag ini ang naka-confine sa isa ka ospital sa Bacolod, samtang si Lindayaw naman ang yara nagkahunong sa bahin sang custodial facility sang Isabela PNP. Yari si Police Captain Dante Balinario sa aton sini nga interview. Sa aton nga misis, sir, okay na to sa sumong, sir, at sa may reprecise, sir, stable naman to, sir. Oo. Ang suspect, sir, na dakpantan siya? Actually, nagtatanay yun siya, nag-voluntary, surrender niya siya dito sa may Kanaon City Police Station, sir. Pero subong nga rin siya sa aton police station, giging properly turnover mo na tawing kwata na sa ila ko sa Kanaon, waiting para mag-execute sa sangyang sir, pinabit of confession niya. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Captain Dante Balinario, Deputy Chief of Police ang Isabela PNP. Para sa aton nga mga kaaksyon na pabakuro ng aton resistensya gani magtumar sa Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na video pasible balita gikan sa Banwa sang Isabela, no? Evergreen Herbal Capsule na para sa For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Ang Aksyon Balita Banat Bulig, pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This portion is brought to you. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Molokabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pa Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 32 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life upod kay Aksyon Walma sugaton ni gasunod sa diligid lamang madugay, no? Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.